500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa gilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ben-Hur Abalos, tamang desisyon, mabilis sa aksyon. Si Ben-Hur Abalos, leader na may insakto nga desisyon kag madasing nga aksyon. Bilang DILG Secretary, nangin maisog ng kontra sa mga kriminal. Ben-Hur Abalos, amo ini ang senador na kinahanglan sang pungsod. Ben-Hur Abalos, tamang desisyon, mabilis sa aksyon. Number 1 sa balota, Ben-Hur Abalos para senador. Political advertisement paid for and by Partido Federal ng Pilipinas, 12 East Road, Socorro, Cubao, 1109, Quezon City. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall number 1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras las 7:17 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500 D3 Bio, Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Huwebes na, Mayo 8, 2025. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Sara, sa Northern Iloilo, sa K5 News FM Pasig 88.3, kag sa K5 News FM Iloilo 88.7. Nakita kita sa Facebook, sa TikTok, kag sa YouTube, wherever you are. A blessed morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios makalipay kay magasadya
Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11:7. Nakapasalamat ka na kay Jesus nga buhi ka pa. May hangin pa sa imo nga irong. Las 7:20 na sa aga. Sa kinandan, kaupo ninyo Ted Aujero, Francia. Dalay kita tubtob las 9 sa buong aga. Wala ka mo matak-i kanakon. Si Ted Aujero, Francia. Mangon, halin pa na alas 4:30 wakal na sa Dukaron. Why grit iban dyan? Kung magwantan nyo, pagwantan nyo. Kayang aton nga servis, aton nga bisyo, among pagserbisyo. Mamati ka mo kasi hindi malagay kita gihapon sa inyo, magasugid sa inyo sang maayong mga epekto sang mga food supplements sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Masugid sa mga maayong balita, kapil pa sa nagalipit ng eleksyon, kag madulo man kita sang maayong balita, halin sa Bible, ang pulong ni Jesus. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Multi-billion reclamation project sa Iloilo Strait, ginaplano. Dabantayan kung sino ang masunod nga papa sa Romano Katoliko. Pero ining conclave, ano ang ginatawag nga conclave? Balontang warning signs, butang ata please S, warning signs sang hypertension. Sa aton nga health news ginabalan, si tanimo may bugat nga balita, may health news, may sports, may kalingawan. Para nga hindi man kamo matakan, maba nga boring. Para nga hasta alas 9 ang inyong adulunggan nagapamati gyapon diri sa aton. May country, may ipot-ipot subong sa announcers booth. Alas 7:22 na sa aga sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. 4 days antes ang election day. And sa Sabado alas 12 sa tangang gabi ang katapusan nga kampanya. Last ditch, last push para sa mga kandidato. Pero kalabanan sini may mga may mga grand rallies. Karon sa hapon, ginapahibalong daan ang mga pumuluyo diri sa syudad, ang mga motorista, may road closure sa palibot sang Lapas Public Plaza kay ang Team Uswag, ang grupo ni Mayor Janet Trañas, magapatigayon sang grand rally. Ang Team Sulong Gugmani, Jamjam Baronda ni Lablab Baronda, ginabantayan pa kung saan man ang ilang grand rally. Isay mistro sa Kabanuhanan. Yung mga ato niya panugyan sa mga botante, pamatiin ninyo ang mga plataforma di gobyerno sang mga kandidato. No? Anong ilang sarang mahimo kung ala sa pwesto? Pamatian tayo lang tayo ilang kapasidad. Kag hindi ang ilayang itsura. Kung isa man ba nga buton, tani kay gwapo, organi gwapa, muhumot. Ala, no. Nakita na naman naton, bisan diri sa aton nga locality or sa social media. May iban dayang why na yan nagahampas ang ilang plano kung naraan na sila sa pwesto, mangin mayor, vice mayor, congressman, board member, senador, or konsyal. Ang ila basta lang nga makalingaw-lingaw sila sa tawo. May mga kandidato ganit diri sa syudad sang Iloilo, Ma'am Bings PSD, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Marita Lia Metzelina, Sir Tristan Wyatt Gulay, Ma'am Beth Idarlilia kay Sir Arturo Lilia dira sa Maspasan Kalinog. Nga sila mismo nagaprangkabal na kakapoy Hindi makapoy, wala sila nakapuyan magpangampanya, mag house to house. Kundi nakapuyan sila nga magsaot sila, puro tuo ang tiil nila nga naghulag. Hindi man niya show business na nga makinanglan makanta-kanta ka, masaot-saot ka, mabodots ka. Ano na, banana chicken. Pata. Pacha. Hindi na ya ang showtime or ano daw noontime show na nga masaot-saot ka na, mapakadlaw-kadlaw ka. Kaya ang pwesto mo is isa ka lang doon nga pwesto. Di ba Ma'am Novian Bahade? Kailan kayo iban dali madala sa mga diskarte sa politiko subong. May amigo gani kita nga Ilonggo pero nagdugay dito sa Marikina. Aba niya binubulag nila tayo sa kanilang mga song and dance number.
at sa kanilang mga pagpa-cute. Al. Pero ang totoo, wala naman silang plataforma. Al. Tuod man, Ma'am Annalyn Agravante, Sir Macjo Benavides Filoteo, Ma'am Novian Bahade. Iba niya, namin lang magkanta, namin magsaot, nagapakyut lang. Pero ay mat na hinalangang. Las 7:25 na sa aga, oras tulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Sa mga nagapamati, insang ang mga politiko daw mapatay gid sa pwesto. Standby ka mo karon kay isugit ta sa inyo, in research naton ini, ang mga sweldo sang mayor, vice mayor, city mayor, konsihal, sa gobernador, vice governor, board members, senador, house speaker, insang gusto nila mangimanwa. Ala, no. Walang taon walang bala, adlaw-adlaw kapoy mo. Adlaw-adlaw pangayuan ka sa bulig, noy, mangayo ka na bulig. Ya bata ko bala tuya sa kuit nang kwanto ginamaltato ka ba ka kwana ka amo na ginamalisyahan na Ala, no. kapangoskosto ka ng basinto gatuwad-tuwad iparapitan ka amo na kamalon nga hey Pilipina I like your legs kinam tapos damo may mga ngayo bulig sa patay ospital kun pure public service abe kapoy di ba? Kita naga-upod man sa isa ka kilalang political figure. Adlaw-adlaw may mga bulig. Isan ba gani nga inugplite? Asa minugplite mo pa isalig mo pa na sa politiko? Muna nga hindi ta pag-isalikaton ginawa sa politiko. Kaya ginatuluan ni sila nga mangurakot or gani magpangunyadi da. Sa 7:27 sa aga, pilang sweldo ni mayor, pilang sweldo sang vice mayor, pilang sweldo sang senador. Foro de los Pueblos. Sa 7:27 sa aga, ang Philippine National Police yara na sa full alert ang PNP leadership. Pagi kay Police General Romel Marbil nagpahayag nga yara sa full mobilization sang personnel ang ginhimo nila para sa ila target nga zero violence sa naghilapit nga eleksyon. Halin sa 120,000 nga gindeploy una, gindugangan kag ginhimo nga 163,621 para mapasiguro nga wala sang kinagamo. Mga baita sa mga politiko, ang balanyong inyong mga supporter, hindi magpainit, no? Bisan maglinagsanay kamo na ka magginamangay kamo da, kay forsa naman ng imong onyo, lagsanay lang Wala yapat sanay, walang tiniruhay. Didra sa umana kabato na kamo, sige ng listanay da. Sa mga coordinator, masigin kaponyo ang imbes nga 1,500, 800 na lang Las 7:28 sa aga, may balo man na after sang eleksyon, kay dugay-dugay makita mo nga ang harigito ka balay ni kapitan sang kagawad or sang coordinator na kompleto na napinisingan na. Gani ka bakal bagong motor Irox. Las 7:28 sa aga, subong adlaw fiesta sa banwa sang Pototan, Iloilo. Ang Pototan is a first-class municipality. Di magabag Pototan, arain na sa tunga-tunga sang Saraga, Dingle, piyak niya to Mina, piyak niya Barotac Nuevo na Pototan, isa sa mga banwa sa probinsya sang Iloilo. 42 ka banwa, kag component city nga Pasay. Di nagali ng ngaran nga Pototan na di nagali ng ngaran nga Pototan. Ang Pototan originally na settle ini sang pamilya ni Dato Ramon nga apo ni Dato Puti. Una sila nag-star dira sa inyong lugar wing-wingo. Way ka kumaan weng sa barangay Naslo, Pototan, Iloilo. Ang Naslo nga tawagin isa nga putat, no? Bangod duro nga mga kahoy blang nga putat, P-U-T-A-T. Pagita ta please, putat. Ginatawag ini nga kaputatan because damo sang kahoy nga putat na amo nang yasin nga history. Ang modern Pototan nagsaylo sa Suwagi River sang middle of 16th century. Unang nag-abot sa Pototan ama negosyante nga inchik dito sa Pototan na ang unang mayor sa una hindi pa ni mayor ang tawag, kapitan municipal pang tawag in 1874 sa amo si Juan Marcelo. Ang Pototan is known as
the Christmas capital of Western Visayas since 1997. Bangod ng Christmas Festival of Lights kada Disyembre. Kag 1930s ang water system sa Putotan ginatawag ini nga Iloilo Metropolitan Water District. So mong ginatawag na nga Dingli Putotan Water District. Ang putat, aring putat no na kung lang tao mo din yung putat, no? Putat, na medyo putot, gimana abing nga kahoy, no? Putat, P-U-T-A-T, ang yasining ngalan is Baringtonia Racimosa. Ang putat kay ni, Sir Hudlo Montana, Ma'am Laura Subagaysay, kay Sir Reynante Abilion Tuayon, Ma'am Wilfreda Sarmiento, Pastor Bobby Iriman, ang dahon sang putat nga kahoy, namin isagli sa mga may katul-katul sa lawaso, sulalob, kag ang iya panit na yang gamot na ginalaga na siya. Ang prutas niya maayo sa bag-ayo sang asma, ubo, kag lupot. Amo nang ginhalinan kun nga ang banwa ginatawag nga putotan. Halin sa tinaga nga putat. Ang putat kahoy, no? Kaputatan, place of many putat trees. Amo nang sa putotan. May 78,298 population, 46,521 voters, may land area nga 97.10 square kilometers or 37.49 square miles. Ang una nga mayor sa Putotan, si Santiago Puig. Santiago Puig, 1935. Sandig sa Philippine Constitution sa 1935 na si Mayor Santiago Puig. Nagbulo sa iya, Mariano Piña Florida sa 1940 hasta September 16, 1942. Dito na nagsugod ang pagtawag sa lugar o sa leader bilang mayor. So unang tawag sa mayor is municipal president. Antes kagitawag nga municipal mayor. May 50 ka barangay ang Putotan. Di manan mo doon Sir Andre kung ano di magaling niya ngalan ka banwa mong Putotan. Halin sa kahoy nga putat. Putat. Am I talking with the sincere? Ma-propose laman na Ma'am Maria ginawakal tadi. Alas 7:33 na sa aga. Foro de los Pueblos. Bantay man kamo dugay-dugay kay check ta ang warning signs sang hypertension. Sir B-Boy Bakason. Sir B-Boy Bakason, good morning sir. Kay Panjun, Sir Nonito Sumbong. Again, ang Commission on Elections nagapahanumdom sa mga tigulang, persons with disability, mga nagabusong, nga may espesyal kamong oras sa Lunes. Alas 5 sa kagahon, kung sa bagay, di plano pa man yung gabugtaw mga malam, no? As early as 3 a.m., alas 12:30, bugtaw na. Malaman akong bugtaw na kay nagahirinong kadol na ang kusina na may gatapak-tapak na sa sa salog. Kaya mo kay ang tulog ya sang tigulang samtang nagaligad ang panahon, galipot niya naglipot panilagi bla. Sa una niya patulugon ka 12 oras, bato ka mo. Subong at least 5 to 6 hours kung nag-edad ka, okay na ina. Ang iban ganing matigulang, duwe-dugay gapiyong-piyong. Istorya mo dugay-dugay gidunglay doon. Because of old age. Because of old age. So alas 5 sa kagahon sa alas 7 inyo na nga oras, mga nagabusong mo da. Pero pwede man ka makasalot 7 a.m. to 7 p.m. sa pagboto sa Lunes na nga adlaw. Dala ka mo listanyo, dala ka mo tubig, pamahaw gid ka mo, kag inyo gid nga usisaon kag panilagan ang mga kandidato. I-background check nyo gid paliyoga, i-background check nyo gid. Kasi kon mabudol ka mo. Kon edad kag nagamalamya tao, Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Arturo Lilia, dyan sa Maspasan Kalinog, Sir B-Boy Bakason, Sir Ben Hermano, kay Ma'am Betty Soloso, ano usually ang senyales kung nagamalam doon ikaw? Abi, sabtan nyo ko. Ay, tanan kita, malamdan. Kamo lang, guro, kamo lang. Ano ang mga senyales, Ma'am Betty? Abi, mamangkot ko sa inyo, ha? Ang aran na bala sa inyo, sa mga mga edad, blang, aran na kapatigulang na iya. Kapag sa una ba, waikot ko rinot, yagawi ko ba? Baby face. Sabong baby na lang ang akon kamot. Ang korinot ka na.
Ano yung mga sinchales? Abi kon malam ka na? Ma'am Beth Idar Lilia, Ma'am Jemela Cargel, Ma'am Aisha Ahmad. Abi dalian nyo kay may istorya ta diwa. Pang istorya ta mga buhi la. Ano bing mga senyales nga tigulang ka na or malam ka din. Una sa tanan amat-amat nga naga-decline ang imo nga paminsaron. Ginbutang mo ya imong antipara sa ulo mo, ginpasaka mo bla. Tapos, nagpinangakig ka doon. Mga sino nagbuol di ka ansohos, kuman? Di ako na naging butang sa babaw ka, tibe. Binuol mo diban? Tapos, sago niyang, ang banana. Marseng! Binuol mo na ya ansohos ko, di para ko. Di ko na isa karon init ulo man. Waya! Makiti mo ka! Sa ulo mo Nagamalipaton. Ikadua, ano pagit ang sinyalis nga nagkaedad ka dan? Abi sabtan nyo ko, kay Ma'am Pangga. Vice Pangga, Lamasan Pikso. Vice! Sano ta mga pe man? Abi dulhog de. Vice Mayor Pangga, Lamasan Pikso. Kag kay Kaped. Kay Ma'am Jeneline Labiaga Panes. Diyan sa Tipolo Dueñas, Vice! Ma-celebrate ka doon. Si Koro Kokok Di Magiba, good morning Ted, sinyales nga malam ka na kon wala ka na sa kalendaryo. Kag mali-malion ka na. With no offense men sa matigulang Tanan kita makadto mandira. No? Tanan kita makadto mandira. Ano masinyales? Sabi nga nagamalam do'y tawo. Di mo na, mali-malion, malipaton, borobay, turog. Ay ho, hambal ni Tita Merlinda Bilete niya taman Marigos. Di ko ni ka Marigos, ti manimaho ka. Unang iban nga mga nagapanginsulto sa mga malam, mabaga prigosto, do baho ka o lupa. Amoy lupa ka. Iti, naturally, may body odor gabang kita. Amo na nga panigos ka, panghabon ka da sang DTX Beauty Soap, nas-nasan mo, para magkarabol yung bureng mo. Perfume ka dira, gamit ka sang Klinika Deo Fresh na nga deodorant. Kag may perfume sang Betty and Bebot la, organi Jana, organi ng Eric Gose. Na, parang hindi ka manimaho, pero eventually manimaho kagid, no? Sir Arnold Sikat Gutierrez, Sir ka Kurkukok Di Magiba. Malion ka. Kung si Ma'am Tita Merly Bilete pa, Tamas Marigos. Tapos, panilagan mo, ginasulit-sulit mo lang ang bayo nga gusto mo. Turo ka man bayo sa closet mo, pero mga gisian, mga gisi sa Iraq. Amo pa nang nabalik-balik mo ni mga pugis to, nibla? Tapos, gahina ng imong pananawan, maggamit ka sang cellphone mo. Ay ban hindi sila ya embrace ya sang digital age. Ang ila ang guwan gyapon tut mag-text sila tut. Kay kuan na siya ng keypad. Am I talking with sense here, Mami Idang Bernel? Mami Idang! Hindi sila magtumok-tumok ni mga Android na nga cellphone bala. Kami bang ano daya deson? Ano dason? Pero may iban man nga medyo nagaedad na, no? Nga nagauyat cellphone. Anong senyales kung nagaedad ka nang nagauyat ka cellphone? Ang brightness, ang kasanag sa imo cellphone almost full. Kung mga medyo bataon pa, medyo dulom na kay hindi mo makita, ito paday ka mo sa jeep, hindi mo makita kung ano na-type niya. Tapos ang font niya, F-O-N-T, ang letra, kung malam ka na ang cellphone, hanggoda! Dibla? Tapos, ay, dito mo hilig, magbutang-butang ka picture mo sa profile pic. Magkadot na hilig ka, Sir Steven, mag-selfie, di ba? Milig ka, Sir Steven Hiradino, mag-selfie. Maglagaw ka sa mga mall. Ang inapinsan mo, pero may mga gamit sa balay, luwag, kutsara, tinidor, kaldero. Hami dyan. Kagaway ka na gana, mag-night out. Tapos, kung gahambal ka, gusto mo nga pamatian ka, gid. Hay natakan ka nga, brubay, masulit-sulit ka. Am I talking with sense? Bato-bato sa langit ang naigo, singgit na ouch. Las 7:40 sa aga. Foro de los Pueblos.
Tiona god ipasar ang 200 pesos nga legislated wage hike. Agod makabulig sa mga trabahador sa tunga sang mataas nga presyo sa Balaklon kag iban pa nga galastohon. Suno kay anay senador kag independent senatorial candidate Bam Aquino. Suno kay Aquino, importante nga ipasar ang legislated wage increase agod mapamag-an ang ginadala sa mga trabahador nga hindi mapaigo ang sweldo bangod sa mataas nga presyo sa Balaklon kag iban pa nga kinahanglanon sa pamilya. Patag ni Aquino, kulang ang sweldo sa mga trabahador nga masami nagakadto lang sa pagkaon. Dugang pa ni Aquino, nagakabulayan ang mga trabahador nga sa paron ang iban pa nga mga kinahanglanon sa pamilya kaangay sang kuryente, tubig, bayad sa balay kag bulong. Sang damlag lang ginindorso sang Trade Union Congress of the Philippines, TUCP, ang kandidatura ni Bam Aquino, lakip na ang pagsuporta sa ginaduso sini nga libre nga koleyo kag sigurado nga trabaho para sa tanan nga Filipino. Kung makabalik sa Senado, luyag ni Bam Aquino nga pasangkaron pa ang libre nga koleyo agod mas madamo pang estudyante ang makaambit kag siguraduhon niya man nga may bastante nga pondo para sa libre nga pabalon nga nasaad sa kasuguan. Iduso man ni Aquino ang kasuguan nga libreng kolehiyo tungo sa siguradong trabaho para sa mga Pilipino agud masiguro ang ila nga buwas damlag. Padamon na sang nabuligan si Bam Aquino sa iya napasar nga malay, lakip na ang mga estudyante kag mga ginikanan sa iya libreng kolehiyo kag magagbay nga negosyante sa Go Negosyo Act. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. 7:42 na sa aga. Hold on, pagbalik ta, istoryan ta. Ining very ambitious project nga gideruso diri sa syudad sang Iloilo, ining reclamation sang Iloilo Strait. Actually, Iloilo Strait ang ngalan niya sini, kag hindi ang Guimaras Strait. Galing nanda naton tawgon nga ang dagat sa tunga sang Guimaras kag Iloilo, Guimaras Strait. Pero actually, ang right term is Iloilo Strait. S-T-R-A-I-T. Itampukan na siya, tapos butangan sang mga edipisyo sa mga bag-o nga mga building. Imagine nyo, 200 hectares nga duta ang equivalent sinang pagtampok sang dagat diri sa syudad sang Iloilo. Foro de los Pueblos. Apple taasan sa kay Mambing Wheels Company and especially kay Sir William Tan, Apple taba taasan sa Tubungan Iloilo. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Tamang mara actually sa mga pagkilaw, and I admit
There were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ng iyon, ang Diyos mabalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging Oras alas 7:51 sa aga. Oras ginadulong sa nga DTX 500 D3 Bio kag Mighty C Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kapit ikaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center subong adlaw kay may free consultation. Kapit pa sa Pasay kag sa Kalinog branch. Sa Miag-aw kada Domingo. Dari sa siyudad sang Iloilo kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Foro de los Pueblos. Weather check kita balontang latest nga sitwasyon sa aton nga panahon subong adlaw. We have Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Sir John, si Ted. Good morning, sir. Hello sir, good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Thursday, May 8, 2025. Based atong latest nga update, ang low pressure area nga ginamonitor naton. Yan na lang sa alas 3 ang aga, akan sa kalayon 80 kilometers east-northeast of Cuyo, Palawan. Ano ba man ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo, and possible no, basta ma-dissipate lang siya karon sa udto or sa hapon. Meanwhile, the easterlies is still affecting the rest of the country, so expect na puno ang mainit kag mapaangat tiyempo. Pero diri sa aton sa Western Visayas, possible gyapon ang magalumon nga kalangitan nga may tsansa sang scattered rains and thunderstorms sa dalasang LPA. Ang hangin nasa light to moderate, southwest to southeasterly direction, kag amo niya magatuga sa slight to moderate na coastal waters. Forecast temperature naton 26 to 32 degrees Celsius, ang adlaw nagbutlak 5:29 kay nasang aga, magatunod din 6:03 karon sa hapon. Forecast nga maximum heat index naton pwede siyang maglabot sa 40 degrees Celsius. Ang naton latest weather update, ako si John. Sir John? Yes, sir. Di ba sir may low pressure area na siplatan sa baybayon sang Sipalay City sa Negros Occidental sa piaklan naton nga probinsya. Kumusta na to sir? Amo tong nagtugas ang ulan kagabi diri sa aton? Yes sir, amo tong nagtugas ang pagulan no ang LPA sa may Sipalay Negros Occidental, and kasubong ang latest niyang location sir amo ning sa may Cuyo, Palawan. Ano ni likely or less likely nga mahimo ini isang bagyo, Sir John? Yes sir, manubo na yung chance nga mag-develop sa kabagyo. Actually, in-expect na gani, base ma-dissipate na siya kasi hindi na niya siya kagwa sa park. Very good. Pero sa election day, mainit, masingka lang init, or medyo gloomy sir or cloudy? Ayun sir, in-expect natin partly cloudy to cloudy skies kita. Mula na galing no, may mga or fair weather. Mula na galing may mga possible na siya yapon sa mga isolated nga rain showers or thunderstorms nga usually nagatuaw sa hapon. Pero generally no, nga ito niyang tempo is maging fair weather. Fair weather, so hindi man tanto kainit kasingkal, pero ang init yapon sir naman na ito nga heat index ang kapaang mabansagan sa lawas ta, still mga 40 degrees yapon sir? Yes sir, usually sir, kung mga fair weather, kita laban-laban na nga ito nga heat index kasi kagina siya mga 40 plus. Munambal sa matigulang maringaot bla, kung sa karaya maringaot, maginot bla sir no? Why man sa matodya init gid, pero ang osbong ka duta? Yes sir, siguro sa naman sir, sa hangin din na usually. Very well said. At least maka-prepare kita, dala kita damo tubig, magkadto kita sa Presintos Lunes no, Sir John? Yes sir, sakto na no, dala kita balong kita sa tubig, inom kita damo ka tubig. Correct. Dala kita sa mga panangga naton sa init, as much as possible sok-sok na lang kita sa mamagaan nga bayan para at least hindi mainitan ang aton nga lawas. Hindi lang ta magsok-sok sang
may pictures nga ito na buton para hindi lang halata nga amo na buton ta. Mo gani kay karon ma-charge ka pa sa electioneering. Di ka mo dala sa Pag-asa, ano ka mo local absentee voters ka mo pauli man ka mo sa inyong mga lugar, Sir John? Maano mo kami sa mapuli mo kami sa ano na mon sa amon nga lugar kag dito mo kami mabuto. Si Ma'am Leonor Silvestre taga Katig Dueñas mapauli isa. Ikaw sir din ti mo gabuto? Sa ako lang ko sir. Adre kam lang saro? Yes sir. Tilapit man lang kay tidra kam ng slanit subong no? Oo sir. Asa ano sa ako mo ko sir. Oo gani. Ti mayon ni kay butohon mo di mayor, vice mayor kag congressman naglay no? Kag mga konsyal no? Kag yes, senador. Oo, sige. Sir John, salamat sa imo sir ha. God bless. Sige sir, thank you and may nga. Foro de los Pueblos. Las 7:56 na sa aga, pila ang sweldo ka mayor? Pila ang sweldo ka city mayor? Kag mga vice mayor nga iniasa sa mga iban pa nga mga opisyal? Insa nga daw mamatay sila sa kontra nila? Aryo, Ma'am Mary Jane Antiojo Histoso, Ma'am Marita Lia Metzelina, kay Ma'am Laura Sumagaysay, Korkokok Di Magiba, Sir Arman Guway, Sir Blair Matuliano, ang mayor nga salary grade 27, 142,663. Ang bulan niya ang bulan ha. Ang salary grade 28 nga mayor, basta nga sila second term ni 160,469. Kung city mayor, pareho ni kay Mayor Treñas, mas taas ni siya. I don't know kung ang pareho sang Pasay City kay kuan man nimo sudad naman sa buong ang ilang status. Basta mag city mayor ka 203,200 ang bulan. Ang municipal vice mayor, no? Kung vice mayor ka sa mga banwa, salary grade 25, 111,727. Kung salary grade 26, 126,252. Vice mayor ina. May iban man nga mga gagmay nga mga banwa. Ay iban gani kalabot gid gani 160,469 no. Kung mangin city councilor ka sa mga syudad, salary grade 25, 111,727. Grabe galing sweldo ni Kapulot. Sir John, kamusta ka na? Sige, balbal nila sa imo, sir. Pero sige, sige masaka ka ranking mo. Kasi maglapaw ka pa sa number 1 law. Balbal baraw ah! Balbal baraw! Ti kon city councilor ka 111,727 no. Kon city councilor ka pagid posible na sa second term mas madalag ko gid lang nga mga first class nga mga syudad bla 142,663. Kon konsyal ka sa mga banwa salary grade 24 98,185. Sa bagay propongko ka lang kung ano ganin session kala sang isak semana. Tapos pakita ka lang sa munisipyo kadwak bisis. May 98,000 ka pa. Way panalabot ang imo nga mga mga representation and traveling allowance or allowances. Maiban man nga mga lugar nga ang konsyal sa mga banwa nagalabot sa 111,727 ang sweldo kada bulan. Kung governor ka, salary grade 30. Pilang sweldo ni Gob Toto? Ini si Toto Defensor. Gob? Pira Gob ya sweldo mo ha? Wow! 203,200! Ya bulan ni Gob Toto. Ang Vice Governor, salary grade 28. Sweldo ni Christine Garin. Kag mo ning ginaupasan subong ni Buboy Tupas kag ni Lian Dibuke. Vice Governor, 160,469. Salary grade 28 na. Kung board member ka, limbawa madlagan ako board member mambete. Ay di anay ipadag-on tanay number 1 nya board member ta sa 4th district. The performer and the achiever. Wala absent, wala late. Perfect attendance. Grade 27, 142,663. Pao kang guda gali sweldo ka board member ha? Kung senador ka,
O, Senador Subong, grabe ka, kung saan nagalinagsanay sila, sa mga ranking Subong, si Bongo, si Bato, si Erwin Tulfo, hasta pa si Bong Revilla, sulod mo. Si Kwan Subong, si Camille Villar, nagkakabit-kabit. Nangayo na bulig sa pamilya Duterte, nga endorse na Inday Sara, nagkakabit-kabit. Pagkakita ni Marcos, gali papin-apin ka sa kay Sara. Jai mo, ukayon taya prime water nyo nga durot problema. Di pamulitika ni, tanang ginakatkat ang problema mo. Ang tanang yung mga tinonto nila. Di kung senador ka, 293,191, Ma'am Aisha Ahmad. Kung Senate President ka, ang Senate President Subong si Francis Escudero, 347,888 kada bulan. House Speaker Martin Romualdez, 347,888. House Speaker, Di pinalabot ang kickback. Oh, kung congressman ka, no? Halimbawa, nag-congressman kita, Ma'am Bete, no? We're almost getting there. I-declare ta, Ma'am Banhaw. Aliho, congressman, no? Salary grade 31, Junjunski, kay Tatay Jun Tagudinya, Tatay Jun Tagudinya, Tatay Filimon Tamanyo, sa Tubungan. Baga pamati, isang salamat kita. Nauyunan nyo man niya program today. Maproposlan man niya ginawakal ni Ted. Kung congressman ka, salary grade 31, 293,191 kada bulan. Para ni kay Janet Garin, kay Michael Gorsita, kay Lawrence Pensor, kay Perch Beron, kay Boboy Tupas, kay Jamjam Barunda, gamay dya. 293,191. Amo na sweldoon. Kung sweldo lang yay. Pero kung si Ma'am Laura pati, how about the kickbacks? In fairness, abe sa mga way ka pangayo komisyon. Kaya kiniya makapamatuod, may mga istorya kita, no? In 2013 to 2016, may append party list. Inang iablas ang taytay sa kausawagan, no? Sir Rami Ramos, number 1 kagawad Rami Ramos, dira sa Dumangas, kapamati Subong, Sir Bambu Nava, si Ma'am Ding. Si former append party list Congressman Bebot Nava, na pagkita nato ni sa una, na istorya ta mismo ang mga kontraktor dre. Damo sa mga kontraktor na istorya. Tapos ko si Kong Bebot na ba, si Bambo kapangayo ni kickback, nga wala. Nya ginalagas man actually gani isang mga kontraktor, may kontraktor ding may hardware dre lang sa ulunan sa may komisyon sibil na si Mayabilyan Haro. Ginalagas mo, Sir Kong Bebot, Sir Bambo, may I have your bank accounts please? Binabantayan mo. Ano oras ang flight ni Kong, ni Sir Bambo? Bantayan to sa airport. Pag-abot sa airport, plagyo sila na yun. May iban pa nga wala nagabaton sang lagay or komisyon. Why nagapangayo? Pero kalabanan gid. Hindi lang yung 10% mo. Kung may project abing nga worth 10 million, ang 10% niya is 1 million. Di ba? Kung may worth 50 million pesos ka project, abi Ma'am Betty, pila ang 10%? 5 million? Halay-halay ka, kamatin mo. Pero may iba niya sobra pa sa 10%, pangayon nila. May iban 16%. May iban 32%. No? 32%. Dara sila, naga-income. Amo na yung juicy da sa muna nga posisyon. Ini mga ik-ik nila nga mga lagad, mapos palapitan, maserbisyo, at lagi posoon para sa tawo. May iban pagid man, in fairness to some. Pero kalabanan gid, ara sila dra to enrich themselves. Magkarano na sila, may poder pa. Makawaras-waras sila sa dalan ba? Maglabay ang mga salakyan nila ng mga pamprop na gawaras. Pahigada kay maagi ang congressman, maagi ang gobernador, maagi ang konsyal. Inaimo ganin isang iban nga bisan kapitan. Alas 8:04 na sa aga. And this is reality of life. Iban ka pahari-ari, ka pabusing-busingan. No? Pero kung magbalik kita sa pulong ni Jesus, mabang-ara naman Ted Franza, Bible man ba nyo. Dapat, kung may friend kita, hindi tayo sa pagtawagon niya master. Kaya isa lang ang dapat nga tawagon niya master. Si Jesus ang nga master ta. Hindi ka magtawag nga kung daw boss mo, tawag mo sa iya, master! Or gano'n na, hindi ka pwede na. Because you are mocking God. No? Di na lang mo nga ngalan niya, ang master is for God alone.
Salmo 16:2. I said to the Lord, You are my master. Every good thing I have comes from you. Ikaw ang akon Ginoo, kag sa imo lang naghalin ang tanan nga maayo nga nabaton ko. Di ko magtawag kag sa tao nga master. Ano na siya? Diyos eh. Hindi man siya Diyos. Diyos. That is why, Sir Rami Ramos, ma-appreciate na nibla mo ang isa sa mga post man ganin ni Sir Bamboo Nava. Niya, no master but the Lord. And that is correct. Kaya kung basihan tang Salmo 16:2, Ma'am Idang Bernil, Ma'am Lorena Joso, Ma'am Banhaw, siya lang kitang master. Wala na sa iban pa nga master. Iban de pa master ka mo da. Ang tagulan nyo, master. Hashtag no master but the Lord. Nami, no? Nami nga ang quotation bala. Naka-remind sa aton nga kita tanan, wala gid hubo kita sa tubangan sa Dios. Subong aga pamatian tay mensahe that will inspire us. Libog ulo mo gagarot pensar mo subong palapit ka si Jesus ang sabat sa imo tanan nga mga kabudlayan. Las 8:6, Junjunski, Alson Pineda, Jenalyn Tanedo. And I prayed for a miracle when I was a kid. A miracle didn't come, but I'm going to tell you the God that we serve, Romans 8:28. All things come together for the good for those who love him and be called according to his purposes. Jeremiah 29:11, it says, For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. God can use a man without arms and legs to be his hands and feet, to stand in front of the gates of hell and redirect traffic. His plans for you and me. Subong aga, galibog ulo mo, nag-inom ka na, naglingin ang ulo mo, ginpautwas mo na sa ibang nga bagay, subong aga, ipautwas kay Jesus. Let us pray. Almighty, miraculous Father in heaven, Lord, salamat sa bagong adlaw. We worship you. We love you. I speak Jesus sa tanan ka pamati subong. Patawara kami sa amon mga sala, Lord. Kina-enthrone ka namon sa amon mga kabuhi, sa amon panimalay, sa amon negosyo, sa amon pungsod. Lord, sorry for all our sins. We have sinned against you. Sa amon pangunauna, sa amon tinaga, sa amon buhat. Old habits, bad habits. Thank you, Lord, for giving us second chances. We worship you and we declare that as we pray, you works in ways we cannot see. And as we pray, you work in our behalf. Gani, Lord, ginatugyan naman sa imong tanan. Ikaw na bahala sa mga struggles, pains, balatian, problema namon, Lord, personally, sa amon nga pungsod, kag bugos sa kalibutan. Ikaw dira nga wala pa sang relasyon kay Jesus, matuna siya, imitlang ini pangamuyo. Lord, I surrender my life to you. Forgive me. Ginabaton ko ikaw, nga kon Jesus, sa akon kabuhi. Keep me healthy, keep me safe. In Jesus' name, Amen. Ikaw dira nga maestro, magaserbi sa election day, election board of an inspector or support staff, taga Comelec, Army, Navy, Marines, Air Force, and security personnel. Gusto ko mga muyo sa inyo subong pa lang, kay kung sa Lunes pa lang alang na ni, kay aga pa kamo. I will pray for you. Patunon nyo si Jesus, ha. Lord, I pray sa tananggit nga magaserbi sa eleksyon. Maestro, keep them safe, Lord. Wala sa mga insidente. And Lord, even ang mga vote buying, manipulation, pagpamuga, pagpanghingabot sa mga politiko, Lord, expose it right now in Jesus' name. And let the fear of the Lord mangyara sa nagipusoon, Lord, sa mga nagapanagtag, mismo sang sobre, and even sa mga botante. And we will vote according to our conscience. Bless Doc Ramel ang K5 Klinika. I declare healing to those who are sick, hara sa sick bed. I declare complete healing kay Engineer Jeff Verdejo. Rise and walk. You are already healed in Jesus' name. Bless, Lord, ang mga negosyo, karinderya, kaumhan, and bless the works of our hands. We cancel, hindi naman makita ang katalagman, and we declare Psalm 91 that you are our protector sa amon panimalay, sa amon marriage, sa amon mga negosyo. Lord, ipahilat kami, Lord, sa linog, disgrasya, balatian, kalamidad, and thank you, Lord, for your protection sa amon, even padihot sang panulay sa social media. We commit this day sa imo. I-bless mo kitang kada isang nagapamati kada aga, Lord. I speak special blessings for them, the choicest blessings na pinili nga grasalin sa langit para kay Mama Maricel Ibo mo, sa pamilya Padrones, Joso, kay Mami Idang Bernil, kay Sir Robert Diaz, kay Sir George Sucampo, kay Ma'am Annalyn Agravante, sa tanan subong, Lord, gapamati. We commit this day sa imo in Jesus' mighty name.
Amen. Salamat. Though the Lord is great, He cares for the humble, but He keeps His distance from the proud. Bisan labaw ka sa tanan, Ginoo, nagakabalaka ka sa mga kubos. Bisan mataas ka, nahibaluan mo ang tanan dira sa malayo. Salmo 138:6. You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power because you created all things. Ikaw ang amon Ginoo kag Dios, takos ikaw nga magbaton sang pagpadungog, pagtahod kag otoridad. Kay gintuga mo ang tanan nga butang, suno sa imo kabubuton, ginhimo mo sila. Revelation 4 verse 11, Pahayag 4 versikulo 11. Himuan ninyo ang husto kag maayo sa panulok sang Ginoo, agud mangin maayo ang inyo kahimtangan. Kag mapanag-iyahan ninyo ang mga maayo nga duta nga iya ginsumpa sa inyo mga katigulangan. Do what is right and good in the Lord's sight, so that things will go well for you, and so you will enter and take possession of the wonderful land that the Lord swore to your ancestors. Deuteronomy chapter 6 verse 18. This is the word of God. Salamat Diyos sa tagumpay na dinulot niyo. Time spent in prayer is never wasted. I may sound badoy, corny, o for some for you, irritating, annoying. It's not about Ted Aujero Francia. It's all about Jesus. Deposito, deposito, deposito sa pangamoyo. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Hindi na ko pagdayaon na si Jesus lang. Jerlan Sumido, Junjunski, Tagudinya family, thank you. Ang oras alas 8:12 sa aga, oras kinadulong sang Mighty Sea. Foro de los Pueblos. Inisalanta, anong mga warning signs sang hypertension nga hindi dapat naton pag-i-ignore. Kay kung isa mambaka waya, sakit man lang kaulo, manan mo na basa ko kauran, na doklong. Aryo, una sa tanan, severe headache. Frequent or severe headaches, sakit sa ulo, sa aga, can be a sign of high blood pressure or hypertension. Ini nagakatabo, bangod ang high pressure, nagatuga sa blood vessels sa utok na maghitad, mag-expand, leading to pain and discomfort, sakit ulo mo. If you experience headaches, nga daw ay bala naghalin bla, or gani daw permilang di katuhaw bla, nga way man sang klaro nga rason, patsek ka na sa imo nga blood pressure. Kadtun lines doktor. Kadua, chest pain. Inaw daga pinot bala imo nga dughan bla mami idang. Chest pain or a feeling of tightness sa imo dughan can signal ang imo heart is under stress bangod sang high blood pressure. Ini nga simptoma should be taken seriously. Seryosohon gid and requires immediate medical attention. Kay ini ang sarang nga magdulot sang heart attack kag iban pa nga problema. Ikatatlo, ginakulang ka sa hangin bla, no? Ma'am Lisel sa Bakaluyo, dra sa Nicole's Eatery and Batsoyan sa Banga San Jose, San Miguel, Iloilo. Salamat sa inyo. Kay Sir Rene Catalan, kaya pamati man. Aryo, shortness of breath. May difficulty ka sa pagginhawa bla or feeling, daw ginakabos ka sa ginhawa bla, bisan gamay lang simple nga aktibidad, nag-walking-walking ka lang da, nanghugas ka pinggan, naglakat-lakat ka lang, saka ka sa halintang nga lima ka steps, nagkuhan ka na, nagbatsa ka na bala, may mean, ang imo nga heart, imo karoson, or imo nga baga, are affected by high blood pressure. Ini nga simptoma, shows ng imo nga lawas, naga-struggle, nga magkuha sang bastante nga oxygen o kun hangin, kag nagkikinanglan sang urgent evaluation. Tatlo pa lang to ha. 7 warning signs of high blood pressure that should not be ignored. Una, severe
severe headaches. Ikadwa, chest pain. Ikatatlo, shortness of breath. Ang iban pa, i-share naton dugay-dugay. Pabalik naman, ano ang conclave sa pagpili isang bago nga papa? Kag ang multi-billion reclamation project sa Iloilo Strait ginaplano. Hold on! Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang baya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Ramin Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Mane. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Ramin Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan ng ginpangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Ramin Uy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman. Handa ang pala
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede natin makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay, wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay, wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay, wala sang bayaay bisan ano man kadugay.
FM Philippines. Be part of this crucial moment as we empower the public before, during, and after the elections, delivering credible, real-time, and comprehensive results on air, online, and on the ground. Trust only the most reliable and extensive election coverage. Tutok Politika Midterm Elections Special Coverage 2025. Hiring kami! Hiring kami! K5 News FM Iloilo 88.7 is looking for news writer. Must be at least 18 years old. Must have a degree in journalism, communications, English, or a related field. Previous experience in writing for news or media outlets is an advantage but not required. Must have the ability to meet tight deadlines and work under pressure with exceptional writing and editing skills, emphasizing accuracy, clarity, and engagement. Strong attention to detail and the ability to fact-check content. Must have knowledge of digital media platforms and social media trends. Able to adapt writing style for different types of stories and with strong organizational and time management skills. Send your CV or resume to careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:33 na sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw Webes sa mga taga-Pasig sa Enrique Dueñas Tingle, parte sang dumaraw kag Kalinog nga malapit sa Pasig, adto kamo sa klinika outlet. Dara sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City, may free consultation. Sa Kalinog, Amuman, dara sa Cosmart sa Kalinog, may free consultation. Ang DTX 500, namin ini sa mga inang taas ang ang blood pressure. Kina discuss natin dari ang warning signs sang high blood pressure nga hindi dapat natin pa-ignore. So, kung nagalingin ang ulo mo, hypertensive ka, may aneurysm, likaw sa diabetes, likaw sa mga bukol-bukol sa lawas, tumar ka DTX 500. Ang manami isini kay antes kay magtumar, pwede ka makapamangkot sa in-house doktor dira sa klinika outlet sa Miagaw kada Domingo, free consultation. Antes kay magbakas ang imong food supplement, pamangkot ka na sa doktor. Diri sa siyudad sang Iloilo, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes ang free consultation. Sa Pasig kag sa Kalinog kada Lunes kag Huwebes. Ang DTX 500 ginapiki-piki ni subong sa iba niya mga buyonga. Ginasakyan nila kay very effective, very potent bala. Napamatud-an na namo sang naga-testify kag approve ini sang Food and Drug Administration. So ginahimo sa iban, baligyan nila barato. Ang mga pariyo malani sa mabatian nyo sa radyo. Ari mas barato nabutang sa botelya kag soft gel. Again ginaklaro sang klinika nga hindi na soft gel ang DTX 500. Ang soft gel amo ng D3 Bio.
So para nga siguro ninyong hindi ka mo matuntuhan, bakal na lang direkta sa klinika outlets. Sa Pasig, sa Kalinog, Miagao, Kagharo, Iloilo City Branch. Taga Rojas ka, sa Rojas City may aradas ang Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center. Sa San Jose Antique, kag sa Kulasi Antique. Alas 8:35 sa aga, si Mayor Janice Vallega Digamo, amo ni siyang balo, sang ginpatay balang Negros Oriental Governor Roel Ragay Digamo. Si Mayor Janice, siya ang mayor sa Banwasang Pamplona, Negros Oriental. Ang Negros Oriental may 3 ka legislative districts, 1, 2, kag 3. Ang first district, ang mga lugar nga ini nga sakop niya, Syudad sang Canlaon, Giholngan, Ayungon, Banwasang Bindoy, Himalalod, La Libertad, Manhuyod, Tayasan, kag Valle Hermoso. Ang iladra nga congresswoman, si Jocelyn C. Lim Kay Chong. Now, sa second district, Dumaguete City, Baay City, Tanay City, 3 ka mga syudad sa Negros Oriental. Banwasang Amlan, Mabinay, Pamplona, San Jose, kag Sibulan. Ang third district, sang Negros Oriental, Bayawan City, Bakong, Basay, Dawin, Santa Catalina, Shaton, Valencia, kag Zamboanguita. Subong, gindagdagan ni siya sang disqualification case. Sang iya nga pangontra nga si Janice Teves Gaston. Si Janice Teves Gaston, tiya ni anay Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Kag sang wanted nga si Arn Black. Hello mga palangga. Mga palangga ganito ha. Sinasabi po nila na ako yung mastermind sa pagpapatay kay Governor Roel Digamo. Ganito mga palangga as much as I wanted na magpauli dyan, na umuwi ng Pilipinas, gustong-gusto ko na talaga mga palangga, hidlaw na ako sa inyo mga palangga. Ganito ano, dito subong daw dito sa Samay Timor-Leste, si Mayor Janice Vallega Digamo may axe to grind. Gusto niya nga i-challenge ang pamilya ni Arnolfo Teves nga nagpatay sa iya nga bana kag sa sam kaiban pa dumduman itong ginratat ila balay ito lang nga gatagdagan na ito sang bulig to sinulod to sa mga ramado nga mga tao. Ang kontra niya Janice Teves Gaston. So Janice versus Janice sa 3rd district sang Negros Oriental. O gali ang twist diri, Kagawad Roy Parian Fama, Ma'am Ludi Gulilaw, Lalay and Robert Iteri dira sa Sambagharo, Tita Ambing Baes Kabasak, Sir Daryl Parcon Fuerte. Kay ang Pamplona, amo niyang lugar sa din mayor si Janice Digamo. Gin-question siya nga nagpadalagan siya as congresswoman sa 3rd district sang Negros Oriental. Gakon buot ani Sir Cesar Cabalong sa Maliao, Leon, Iloilo, kung gusto niya ginaman niya mag-change sang residency, but sa lingon nga from Pamplona, Sailos, kung yung Pamplona is under 2nd district, na Sailos siya dito sa 3rd district, dapat nga he or she has to leave her post as mayor. O galing why man matabo, she assumed mayorship hasta nga nag-file siya sa iya nga ang certificate of candidacy sa Oktubre. Kag nagapong ka pagani mayor sa subong. Hindi nga hitabo, pareho ni sa tabo kay former Iloilo City Councilor, kag subong 3rd District Board Member Jason Gonzales. Si Jason Gonzales, bata ni Mayor Reynor Gonzales subong sang Lambunaw. Sa una ko ni konsyal ini sa syudad. Gin-question ini siya ni the late Lambunaw Mayor Vicente Bogok Ramirez, ay residency. Kay iti paano ka makambal nga taga Lambunaw ka, residente ka sa Lambunaw, nga konsyal ka sa syudad. Actually may kwanto mo may decision pabor dito sa complainant, si the late Mayor Vicente Bogok Ramirez ang Lambunaw. Di say mistro mo ni tabo,
il-advise nila posible si Mayor Janice Digamo bangod sang kainit niya bala Sir Ken James Labley, Ma'am Denden Leysa Kaspe nga magbalos gid sa pamilya Tebes. Kaya man niya kontrahon ta ka. Galing kay ti, why gid paminsaran nga maigo na siya, ma-disqualify sa posible sa residency. Paano mambal nga taga 3rd district ka? Kay taga ang imo nga banwa nga ginaalagaran sa 2nd district sa banwa sang Pamplona. Alas 8:40 na sa aga, oras sa Pilipinas. Diri kita nay sa sa pagpili sang masunod nga papa sang simbahan Katoliko. Nagsugod ng conclave sa Vatican, agud pilion ang magabulo sa kay Pope Francis kunin napatay ni nagligat to April 21. Kinahanglan nga makuha sang isa ka kandidato ang 2 sa 3 kabahin sang boto or 2/3 gikan sa 133 ka cardinal electors. Agud mangin bag-o nga papa. Kung wala sang napili nga papa makaligad ang 3 kadlaw, i-suspend anay o taton anay ang pagbinutuhay 24 oras. Agud matagan ligo ang mga cardinal nga makapangamuyo gid kung sinong butohon nila. Ang results sang kada round sa binutuhay ipahiwalo paagi sa aso gikan sa chimney sang Sistine Chapel. Makita mo ina kung itom nga aso nagapatimaan wala pa sa may napili nga bag-o nga papa. Kung puti nga aso ang magwa sa chimney bot sa lingon sina nga kag magbagting kag may pagbagting sang lingganay may napili na nga papa. Ang mga boto ginasulat na sa papel do pa rin madabla sa una sa manual elections ang ginasulat bala kag ginabutang sa ballot box. Ginapilo ginabutang sa espesyal nga urn. Ang urn nga ini daw suludlan bala sang gin-cremate bala nga bangkay bala urn, URN urn sa altar sang Sistine Chapel agud magpabilin nga sekreto ang binutuhay. Kung wala pa sa napili nga Pope matapos abing 33 to 34 ka rounds sa binutuhay, mga 13 na nikadlaw, magahiwat sang runoff vote sa tunga sang 2 ka nagapangunang nga kandidato agud matumod ang masunod nga papa. May bearing man kay isa sa posible mangin nga ginatugbo man nga mangin papa si Luis Cardinal Tagle, which is Filipino. Now, Aryo, ano ang conclave? Para at least may idea bla kamo mapatpat naton sa inyo. Kapin pa sa mga Romano Katoliko kiti bilog nga kalibutan ang ilang nga population tamang dako no? Sir Genesis Rex Agnes. Ano ang nagakatabo sa conclave? Ang conclave spelled as CONCLAV. Inakabig nga most secretive elections sa kalibutan. Halin sa pagkandado sa puwertahan tubtob sa pagsunog sa mga balota. Matingob ang 133 ka cardinals sa buko sa kalibutan. Agud magpili sang bag-o nga papa. Mabulos sa ginbakantihan nga pwesto sang nagtaliwan nga si Pope Francis. Ano ang proseso sa conclave? Una, masulod ang mga kardinal sa Sistine Chapel sa simbahan. Sa aga, matipon ang mga kardinal sa St. Peter's Basilica para sa Holy Mass, may misa. Pagkahapon, tipon sila liwat sa Pauline Chapel, ampes magpadulong sa Sistine Chapel sa diin himuon ang conclave. Ikadua, pagpanumpa nga mangin sikreto ang boto. Sa tion nga yara na sa sulod sang Sistine Chapel, nagapanumpa ang mga kardinal nga mangin sikreto ang ilaboto samtang nagatandog ang isa kakamot sa Book of Gospels. Ikatatlo, pagboto sa masunod nga papa. Hatagan sa balota ang kada kardinal sa diin isulat nila ang luyag nila botohon nga mangin papa. Pagkatapos sulat sang inboto, kadto sila sa altar sang Sistine Chapel base sa seniority ang pasunod sang paglakat sa altar. Now, dapat napilo ang balota samtang ginauyatan padulong sa altar. Ihulog sa mga kardinal ang ilaboto sa receptacle. Tapos ang pag-isip sang boto, maning paagi, isipon, i-record, kagbasahon sang 3 ka scrutineers. Ang tawag sini sa ila mga kardinal man ni sila tanan, ang tag sa kaboto. Sa pagbasa sa ngalan, tahion gilayon sang scrutineers ang balota sa tinaga nga eligo. E-L-I-G-O, eligo. Ang scrutineers
naga-scrutinize, sila naga-usisa. Spelled as S-C-R-U-T-I-N-E-E-R-S. Scrutineers. Sa tion nga nahigot na ang hilo nga gintay sa mga balota, ihulog ini sa urn agod sunugon. Now, ariya pa next. Pagwa sang aso sa chimney. Kung itong aso, way pa na sa napilian nga papa. Kung puti na, but sa ingon may papa na. So, 133 ka cardinals, ang kabahin sang conclave, kakinanglan 2/3 nga boto ang makuha sang isa ka kandidato agod ma-declare nga bag-o nga papa. Alas 8:46 na sa aga, check ko si K5 Alex sa report niya kay may mga chief of police kagin pang relieve. Do katingalahan nga 4 na lang kadlaw, election day na, nga gin pang relieve pa. No? Anong marason? Nga gin relieve ang chief of police sa Dumangas Police Station? Police Major Ken Albert Lepsa kag si Police Captain Cedric Cruz ang hepe sang Barotac Nuevo Police Station. Pero may information kita nga ang ilang relief daw pinunggan daw may nagmaninoy. Nagambal nga, no, hindi pwede. Ala, no. Hindi pwede nga magaling sila diri sa akon lugar. Ala, no. They have no right to pull, to relieve these chiefs of police. Ala, no. I am so satisfied with their performances. Ala, no. Nga agin pang relieve ni sila. Ano ining mga pulis ngani nangin impartial, may ginapinan sila. Ang isa ka grupo abito nagabot baying bisan hayagyagan daw ilang gyapon. Ang isa to ginaipit gid. Di sa mga pulis ka pamati, hindi nyo pag-itaya ang inyong career sa mga sut-sut sang mga politiko. Ayun sila subong kay may pagkinanglan sa inyo. Report ni K5 Alexa. K5 News FM. Kampiyon Report. Pila ka adlaw ka K5 Ted antes ang eleksyon? Pila na lang? 5? Apat ka adlaw antes ang eleksyon. Kahapon, nag-announce no ang Police Regional Office 6 sa PRO 6 nga duha ka mga hepe sa probinsya sang Iloilo, including 3 officials ka K5 Ted ang ginpang reassign o kung ginpang relieve sa ilang mga pwesto kagin shuffle naman kadto sa iban naman nga mga positions diri sa Iloilo Province. So lakip sa mga opisyales ang Police Regional Office 6 o kung mga officials no from the PNP diri sa Iloilo Province ang ginlakipan ni Police Major Ken Albert Lepsa ang hepe sang Dumangas Municipal Police Station kag Police Captain Cedric Cruz ang hepe sang Barotac Nuevo Municipal Police Station. So according diri kay Police Regional Office 6 o kon PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang pagpapanaog no sang relief order sa duha sini ka mga hepe ang kabahin sang pagpasigurado sang talatapan nga ang aton nga mga police personnel, mga police officials ka K5 Ted ang mga kumbaga non-partisan no sa nagahilapit subon nga eleksyon kay may few nga mga instances nga ang mga kapulisan naton ginamalisyahan nga may ara sang apinan nga mga politiko no ka K5 Ted kagamoy na ang ginalikawan sa aton iya nga Police Regional Office 6. So magluwas sa duha sini ka mga hepe, may 3 pagid ka mga police officials coming from the Iloilo Police Provincial Office sa headquarters ka K5 Ted ang ginpanghalin man no sang aton iya nga Police Regional Office 6. Ini amo Senday Police Major Harold Rendora. Amo ni sang ang anay Deputy Chief of Police sa Pavia Police Station no? Ang hepe gid sang Pavia. Yes, Sir Rendora. Si Manguera galito ang iyang deputy. Si Police Major Harold Rendora, magabulo siya kay Police Major Lepsa sa may Banwasang Dumangas. Si Police Captain Johnny Oro, ang Deputy Chief of Police sang Carles Municipal Police Station, ikwaon siya sa Carles, ibulo siya kay Police Captain Cedric Cruz sa may Barotac Nuevo, kag si Police Lieutenant Patrick John Alabado, buslan niya naman si Police Captain Oro,
bilang deputy sa Carles Municipal Police Station. So ang reassignment ang gilayon nga hatagan sang clearance sang Commission on Election, unlike sa case ni IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan nga wala pa sang certificate o kon approval nga ginhatag ang Commission on Election. That is why until now he acts as the IPPO Director sa gihapon ka K5 TED until nga makapagwa no sang clearance o kon approval ang Commission on Election sa pag-relieve na no kay IPPO Director naton. Sang nagligad nga adlaw ang aton iyang PRO6 Director Police Brigadier General Jack Wangki naghambal man sa press conference nga nagapadayon kiti ang notion sini kung election gani may banning when in terms of pag-relieve sa mga police naton, reassignment, yes, promotion sa government. Yeah, so gin-confirm diri ni Police Brigadier General Jack Wangki sa press conference ang nagligad nga adlaw nga nagapadayon kag magapadayon ang pagkakas kag pagsaylo sa mga hepe kag mga personnel sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa Region 6. Ang context sini agod nga mapabilin ang pagka non-partisan, pagka impartial, kag apolitical no sa mga hanay sang police, of course. Ilabi na ang may mga connection sa mga politika when in terms of the family relation ka K5 TED, which is mandated man sang COMELEC, kag agod nga mapasiguro nga mapabilin no nga wala sang may ginadampigan, wala sang may ginaapinan nga mga politiko ang aton nga mga polisi. Si Lepsia kag si Cruz nga yes. Sila gidang intumo daw. Ano sila dira? Sino ginapinan nila nga gin pang-relieve sila? Wala magin specify pero may isa kita dira di lang naton pag-mention. Lawaga. Hindi ko ya. Sige doon na. May isa kita dira nga makitaan nga daw medyo gaupod gid man siya sa amo sini nga politiko. Oo. Pero wala magin confirm sang PRO6 kung amo gid man ang rason. Tiyo kay gibalo ka kung magsulod ka sa isa ka sa mga banwaya nga ang politiko yan ang kuanbla ng possessive. Ala no. But singo sina nga daw gapangamo ka man sa iya eh. Yes. Oo, pa baskog connection eh. Yes, pero ang ginahambal ko nga isa sa duha na sa mga hepe, makitaan gid man nga close gid man sila sang politiko. I believe kilala mo man. Oo, kilala ko. Pero tiyan mo lang niya, sa mga pulis na, dakpan nyo, kung may vote buying to sa piyak, dakpan nyo. Yes. Take the case ang 4th district, iti 4th district mo. Dumanggas kag Barotac no ibo ini. Sakay Cedric Cruz sa Barotac, gabot buying da si Britanya, grupo ni Sustento da, ni Buboy Tupas, bakla dakpan nyo. Kung vote buying man, inako na, ang grupo da ni Biron, dakpan nyo man. Di sa Mistros tumanggas. Kung ang pangayaw, nga ginambal nila pangayaw, na Braden Jan Biron, kag imaw nas nonoy niya unal, inakon gabot buying, dakpan nyo. Kung gabot buying man ang mga tumandok, bato tumandok, ito to ay dulutan. Tinakpan nyo man para patas. Para hindi ka mo magpaliho kay Charlie Sustento. Matian ta kay 5 Alex ang statement ni Brigadier General Jack Wangki. Ni Police Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Okay, ang spokesman. Okay. So far there is order no. Order ni sang Iloilo Police Provincial Office. Ang Dumanggas is affected and Barotac Nuevo kung sa diin ang Chief of Police naton sa Dumangas, Police Major Ken Albert Lepsia, will be transferred to IPPO headquarters. So mabulo sa iya from IPPO headquarters to Dumangas si Police Major Harold Rendora. Ang Chief of Police ng Barotac Nuevo, si Police Captain Cedric Cruz, from Barotac Nuevo to IPPO headquarters, and Police Captain Johnny Oro from Carles to Barotac Nuevo. Then may isang lieutenant kita nga idugang dito sa Carles. It's because nga si Captain Johnny Oro lilipat ng Barotac Nuevo. Anong possible reasons ni sir? With regards sa reason, on my level, wala ako sang full idea gid ko na what's the reason, but
Oo, Arnel, playing safe ka, permis, sir. By the way, si Mr. Game Time, Sir Rodolfo Roding Villarus, nagapamati, when the ball is up, it's game time. Dito, okay man to, Sir Roding, ang aton to nga recruit to, sir. 5'8" ng bata to si Linlin Esteban. Thank you, Sir Roding. God bless her sa inyo nga biyahe pa Cebu, ha? Utap amo ni Ma'am Alexa. may ngagaw pa ni basi may ibang pilipang relay pa kay 5 Alex. Possible nga may ara, pero tinag-remind si Police Brigadier General Jack Wangki sa ginpatigayon nga send off kag accounting ceremony no sang aton nga mga personnel 1,500 plus ka mga personnel nga i-deploy no subong nga election. Actually kahapon na deploy na sila kadungan sang final testing and sealing sang aton nga mga ACM. So kon mga automatic counting machines nga gamiton no sa election sa May 12. So according diri kay Brigadier General Jack Wangki, likawan gid ang pagpakig-istorya, pagpakigkita kag pag-upod-upod no kay 5 TED sa mga politiko kay according sa director, once nga makitaan kamo hindi gid malikawan nga malisyahan kamo. Kag mangin discerning kamo. Kay usually politiko or matinaw nila mahimo na istorya. Sir, may gamot buying to. So i-verify nyo anay. Hindi kamo ya mamalisyahan dira. Yes. Halungan nyo inyong nga tsapa, ang inyong uniforme da kay ang mga politiko niya user. Di man tanan pero tiban sa bang magamit gid sang poder nila kay 5 Alex. Yes, Sige exactly. Sa mga pulis na along kamo and we speak safety sa inyo hasta matapos ang election day. Kay 5 Alex, thank you. Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ang D3 Bio mabakal ha sa mga butika diri sa Iloilo City kag Iloilo Province and of course available man ina sa Klinika del Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. May branches kita dira sa Miagao, sa Pasig City, diri sa Iloilo City and of course dira sa May Banosang Kalinog. Inisi ka kay 5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ambal ni Sir Arturo Lilia. Amon aya Ted, direct to the point. Salamat sir sa imong appreciation. I will make your life miserable. I will make your life miserable. Ang bumangga, giba. Ma'am Aisha Ahmad, i-abolis ang kahimo ka miserable life. Jem Agustin, Rico Sabala, Sir Roding Villarus, Sir Blair Matuliano, good morning. Alas 8:58 hingagawon ko ang sports news ta. Balitang sports. Sa sports news, sa National Basketball Association, 2-0 na ang series pabor sa Indiana Pacers. Sa Game 2 kahapon, nakatira pa si Tyrese Haliburton sa last second. Ang score, 120-119. 2-0 ng series pabor sa Pacers. Ang Cavs, 0 gyapon. Kag Game 1 kahapon, Warriors versus Minnesota Timberwolves. May makampang si Stephen Curry kay may left hamstring, pero daog yapon ng Warriors kontra sa Wolves, 99-88. Si Jimmy Butler, 20 points, 11 rebounds, 8 assists. Draymond Green, 18 points, 8 rebounds kag 4 ka 3-point shots. Si Buddy Hield, 24 points, 6 ka 3-point shots ang ginihimo niya. Si Anthony Edwards may 23 points para sa Wolves, kag si Nas Reed may 19 points. Subong hampang New York Knicks kag Boston Celtics Game 2. Avanse diri ang Knicks. Kag may hampang man ang Denver Nuggets kag Oklahoma City Thunder. Randy Farinas, Laura sa Magaysay, Frank Constantinopla. Thank you. Ang oras impunto alas 9 na sa aga sa Foro
de los Pueblos. Ang iba nga mga signs ang high blood pressure nga hindi dapat mag-ignore. Bantayan ninyo boss sa Balitang K5 sa umaga kag sa Foro de los Pueblos. No more nights, no more pain, no more tears, never crying. Wala sing may makapanago sa sikreto nga mga lugar nga hindi makita sang Dios. Yara siya sa bisan diin sa langit kag sa duta. God is everywhere. He will never leave you. Jeremiah chapter 23 verse 24. Ay hansabong nagahibi ka in secret, nagapisngo ka pa dira. The word of God says, every tear you cry is seen by God. He will wipe them away and replace them with joy in His perfect timing. Pahiran niya ang ilang mga luha, wala na sing kamatayon, kasubo, paghibi, ukon kasakit, tungod kay ang daan nga mga butang nakaligad na. Revelations chapter 21 verse 4. This is the word of God. I know the King, so there's no need to dread. No more nights. Someday kung nara nakita kay Jesus, no more nights, no more cries, no more pains. Kinalipay na lang. Ang oras alas 9:02 na sa aga. Sir Roding Villaruz, sir, salamat. Kay Ma'am Grace and the family. Sa inyo tanan nga nagpamati, salamat. Way man kamo matak ikanakon. Loves ta kamo. Nagpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Ma'am Beth Idar Lilia, Ma'am Lisel Caluyo, Sir Arturo Lilia, thank you. Ma'am Betty Soloso, Sir Bebo, Sir Junjun Lingaya, thank you. Ma'am Banhaw, Sir Randy Farinas. Nagbibigay sigla. Pastor Don and Ma'am Sing, thank you. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa nga puno, kumpleto sa healthy and